4,010 ka mga respondent, 84% ang nagpalayag nga ang istrikto nga pagtiner sa puluyan ang nagakabagay gid para maproteksyonan ang mga tao kag malimitahan ang paglaptas sang virus. Samtang 15% nagsiling nga ang quarantine measures nga ginapatuman nagatuga sang problema sa mga tao. Madamo sa mga respondent ang nagpabor sa quarantine measures sa Metro Manila, samtang 84% ang sa Visayas kag 81% sa Mindanao. Ang Metro Manila ang isa sa mga lugar sa kalibutan nga nagpatuman sang pinakalawig nga lockdown nga nagdangat sa 77 ka adlaw. Ang ini nga survey gin-pattern sa US Health Tracking Pool kag ginpatigayon nagligad nga Mayo tubtob adjes. Ang survey nagapakita sang balatyagon sang tao paano matapna malimitahan ang paglaptas sang kagaw. Nga para sa ila husto nga ang pagtiner sa balay isa sang pinakamaayo nga solusyon. Amo nang inasiling bala, kung wala sang tao nga maglagaw, wala man tapikan ang kagaw. Amo ining pinakapatokid nga himuon sang tagsa-tagsa sa aton nga kinanglan likawan naton ang masami nga pagwa sa puluyan kung hindi gid man masyado ka importante. Magluwas lamang kung magbakal ka bulong, magbakal ka pagkaon kung naga-opisina kag iban pa. Pero kung dawala man lang sa pinaka-importante nga bagay nga dapat magwa ka tiner sa puluyan, isa ini sang pinakamaayo nga tikang para nga hindi maglapta kag wala sang matapikan ang kagaw. Kay kon nagadamo ang tao, katulad sang iban nga nasyon, nagalog sila, South Korea kag iban pa. Sos, inigo, second wave sang coronavirus, basta damo nagagwa, damo galagaw, enjoy man ang kagaw, kay man damo sa tapikan. Pero, kung limitahan ta pagwa sa aton puluyan, masalbar ta ang aton pamilya, agod malikaw sa balatian, kag sang aton sini, mga kauturan nga mahimo, maglaton ining kagaw. So, pinakapatok, tiner sa balay, kung wala man sang importante nga dapat baklon sagwa. Bisan pa, ara kita sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian.
Aksyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na morning. Nagtupa na naman ang ulan. Kamusta ang aton mga kauturan? Basa
ang mga dalanon. Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Anano ang mga binag-ubag-o nga mga balita? Kamusta ang mga presyo sa mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod? Como Biyernes subong, ang nagaman sa patrol, si Action Eden, ang aton gwapa nga nagaman sang patrol karon nga kagahon. Idulong niya sa aton ang mga balita. Sitwasyon sa Bacolod, presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden, morning. May nga Action Fred, kamusta sa tanan naton mga ka-action sa paglibot-libot naton Action Fred no. May pila ka dalanon sa syudad sa Bacolod nga tido medyo basa-basa ang dalan. Kag tido bulubag ulan may kaagahon siguro Action Fred ulan. Pero sa may ara man part sa Bacolod nga may malaman nga Action Fred nga dalan. Pero sa subong damo na Action Fred biyahe man nga mga depasahero nga salakyan sa sini nga mga inoras kag ti amat-amat naman nga nagagwa sulod ang mga pumuluyo sa mga merkado para magpangumpra man sang ila karon nga palamahawon. Pero bago Action Fred no ang presyo sa nagapanguna balaklon sa Burgos Public Market nadugangan Action Fred sang tag-isa ang COVID-19 case sang Bacolod kag Negros Occidental. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 70 nga ginpagwa kahapon sang hapon in Action Fred, apat ang bag-ong COVID-19 cases sa rehiyon 6 kag ini ang ginalakipan sang 43 anyos nga lalaki nga OFW, 23 anyos nga lalaki nga taga syudad sa Bacolod Action Fred, 23 anyos nga lalaki nga OFW man sa nga residente sang Mandurriao, Iloilo City, 33 anyos nga babayi nga residente sang Mulo, Iloilo City, kag 31 anyos nga babayi nga OFW nga residente sang Murcia, Negros Occidental. Ang apat ka bag-o nga kaso Action Fred sang COVID-19 ang parehas nga naka-facility quarantine ini sila. Isunod sa DOH, 268 tanan ka lab results ang nagwa kag 260 diri ang negatibo, 3 ang negatibo sa repeat test, 4 ang positibo kag 1 ang positibo sa repeat test. Sa kabug-usan, ang Rion Size Action Fred ang may 121 ka mga COVID-19 cases, pero 27 lang diri ang aktibo nga kaso, 84 ang naka-recover kag napulo nagapabili naman sa napulo ang napatay. Kung madunduman Action Fred basi wala may mga nagapamangkot kun nga bag-o lang ni sila nagkala nahibaluan nga positibo, especially diri sa Negros Occidental kay syudad sa Bacolod. Kay before pa Action Fred nga naaprubahan ining molecular laboratory sa Teresita Landoni Provincial Hospital na umpisa Mayo 25 tugtog Hunyo 1 Action Fred. May ara sang bulubanta 601 ka mga repatriates ang nag-abot diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kagti ang 601 to ka swab sample Action Fred ang ginpadala sa Western Visayas Medical Center na dito pa lang makaproseso na una sa ining swab sample, pero kay nagligad nga Martes nagpalayag si Gov Lacson nga within this week Action Fred hopefully mangin operational na gid ang laboratory sang Teresita Landoni Provincial Hospital sa Silay para ti makapatigayon naman sila sang o kung makapatigayon kita sang kaugalingon nga COVID-19 testing kag hindi na kinahanglan nga ang swab sample itabok pa didto sa probinsya sang Iloilo para makuha ang resulta. Fortunate Action Fred no nga medyo madasig-dasig nga na-sertipikahan or na-certify kag na-accredit ang laboratorio sa provincial hospital kay ti mas hapos ini kag mas pabor ini para sa aton kay ti una-una Action Fred na discuss ini nga kung medyo dutay man lang ang tigayunan sang o kung dutay man lang ang mga swab samples real time gini Action Fred mo ti within 2 to 3 hours pinaka minimum may baluan mong resulta kung nagpositibo ikaw
sa COVID-19 o kung nag-negatibo. Pero ti kung mag-operational, naging Action Fred, 3, hindi ka machine, most probably ang target nila is makakandak sang 1,500 swab samples a day. Ti ang minimum to maximum na Action Fred gali 2 to 3 days Action Fred di kag mahibaluan ang resulta. Pero ti dako gina nga opportunity o dako man ni Action Fred nga bulig sa ato no, kung ginapadala sa Iloilo daan tag 1 week ya mag-abot ang resulta. That's why nga iban bala mambal nga tapos na 14 days quarantine, na iban mambal nga magwa na kami kay tapos na 14 days quarantine, pero gali wala pa ang ilang nga sini nga resulta. That's why nga iban imbes nga graduate na sa 14 days quarantine sa nagligad Action Fred no, ginapabilin sila kag ginahambalan nga mahulat ang resulta. Pero subong base man sa National IATF ang province Action Fred wala nag-hold sang 14 days. Once nga magwa gani ang resulta makapauli na sila gyapon dayon kung nag-negatibo sila sa result. Pero if not, syempre understood Action Fred magapabilin sila nga facility quarantine kag iga-isolate gid sa iban nga mga, especially nga mga repatriates Action Fred. Sa dugang pa nato Action Fred nga balita no, kay ti kagapon personal gid kita nga nagtambong opisyal nga nag-assume na sang opisina bilang officer in charge sang Negros Occidental Police Provincial Office si Colonel Romy Inway Palge sa ginpatigayon ni nga retirement honors ni Police Colonel Romeo Baleros kag turnover of command man kagapon sang hapon sa Nokpo headquarters. Nagtambong Action Fred ang pila ka mga opisyal diri sa probinsya sa Negros Occidental, especially ara gid ang presence ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ara man sanday sila City Mayor Mark Goles, 303rd Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte, BCPO Director Colonel Henry Binyas, kag ti ara gid Action Fred ang presensya ni Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Sa valedictory address bala Action Fred o kung valedictory speech ni Baleros, ginapasalamatan ni Action Fred ang mga local chief executives kag iban pa nga opisyal sang gobyerno, ilabi na si Governor Lacson, subong man ang iya sini nga provincial staff nga ti nagbulig kag nagsuporta sa iyang mga proyekto para sa Nokpo kag ti plano ni Baleros Action Fred nga hambalya matapos ang 31 years of service bilang miyembro sang PNP. Padayon siya gyapon kun Action Fred magaserbisyo sa publiko sa ila sini nga lugar sa Batangas. Matapos nga ti hambalya Action Fred yagin palayag niya nga plano niya magapapili bilang alkalde kun Action Fred sa nasambit nga lugar. Ti sa pihak na bahin nagpasalamat naman niya si Nokpo OIC karon Colonel Palge kay Gov Lacson nga ginpili siya sang gobernador nga magpamuno kag mapabilin ang peace and order sa probinsya. Si Colonel Palge gali Action Fred no, 1997 class ni siya sang class of 1997 sang PNPA kag ti bag-o siya gin-assign bilang OIC sang Nokpo. Siya ini ang Directorate for Human Resource and Doctrine Development sa Camp Crame mismo. Actually, wala pa kita sang further background yan ni Colonel Palge as to pila na ang edad niya Action Fred. Kung tanawon mo, do mga late 40s or early 50s pa lang Action Fred, medyo bata-bata pa. Pero naibaluan ta tumandok ini siya sang Ilocos Sur Action Fred, which is nga ti suno kay Pamuspusan gani hambalya kasi manwa niya kuno Action Fred ati nagahatag man sang ginaabi-abi man ni Brigadier General Pamuspusan ining si Colonel Palge kag nagasalig gid siya nga ti mapabilin ang peace and order sa probinsya kag hambalan niya lang nga ti kabay pa nga hindi madismaya ang Negrense ikaw naman di mabulos kag kung mag-continue Action Fred sa nasugudan man ni Colonel Baleros. Previously na pamangkot naman Action Fred si Colonel Baleros no, kung tihambal niya in place naman ang tanan niya di nga mga ginpatuman nga especially ang projects dito pupatuman sang mga proyekto man sang PRO6. Pero one thing lang gid kun Action Fred ang iyang kung diin siya nag-fail, which is ang maaresto si Michael de Vinagracia nga ti ginaaligar amo ining
leader sa isa ka drug group o kung Divinagracia drug group sa syudad naman sang Silay. Amo lang ako ng Action Fred, balya dira lang ko nag-fail sa 1 year and 6 months ni Action Fred sa pagpamuno o pagpungko bilang provincial director sang NOCPO. Wala na gid ko ng Action Fred na sugata ining si Michael Divinagracia. Pero anyway, Okay. sa Action Fred June 4 epektibo kagapon may bag-o na kita nga OIC sang NOCPO man Action Fred. Sa presyo naman sa nagapanguna nga balaklon sa Burgos diri sa Burgos Public Market Action Fred ano naman kita sang aton nga mga baboy naman Action Fred dahil do ka na may kaon baboy subong bala nga may munggo. Pork chops spare ribs Action Fred kag 220 ini ang kilo. Ang tiil sang baboy 160 ang kilo, ang panit sang baka 80 pesos ang kilo, ang panit sang baboy 100 pesos ang kilo, ang karne kara ni Correction Fred 160 ang kilo, ang perpilya 70 pesos ang kilo, subong man ang baga, kag 100 pesos naman ang aton nga heart Action Fred. Sa ato naman nga mga bugas Action Fred nagavari, subong mga special local rice, mayra kita special rice nga local gali 50 pesos, ang pilit nga special Action Fred 65 pesos, kag may ara kita sang WMR nga ginatawag ni 45 pesos, ang premium rice nga lokal 44 pesos, kag ang white roast nga WMR Action Fred 46 pesos, kag may ara man sang tag 48 pesos, kag ang premium grade nga lokal nga bugas ara sa 47 pesos ang kilo. Ang red rice sa karon Action Fred nagalambot sa 53 pesos ang kilo. Ang well-milled local nga bugas ang 42 pesos ang kada kilo kag may ara. Nadula pa siya, no? Sa Mercado Burgos, balikan ta siya sa aton special communication, no? Kulo kumplito ang balita naton karon nga tagahon. Ibalik ta na bilin nga report ni Action Eden. Action Eden, come again. Yes, Action Fred, so far amo na mga nagapanguna nga presyo sang balaklon diri naman sa bahin sang Burgos Public Market. Balita kag mga update kag presyo sa nagapanguna nga balaklon ini sa Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:07 na o hindi magkalipat na Biyernes subong sa gyapon abierto ang Life Extension Clinic. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Amo ni siya ang kinahanglanon ta sa subong nga panahon. Alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon pamasyar kamo dira. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gauge kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang pinakaimportante gid bakal kamo sa ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Gintun-an gid iniya sang mga sayantipiko. Maayo man ini sa pamalatian katulad sang COVID-19. Sa iban nga pungsod na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa anuman nga balatian nga mahimo magtapik pa sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time las 5:09. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay.
Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin. Balita naton sa Kapitolyo, COVID-19 Molecular Laboratory sa sila inagpagwa na sa unang batch sang RT-PCR result. Isa ang nag-positibo. Balita Kapitolyo. Detalye upod di Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May una nga batch sang resulta sa RT-PCR test nga ginpagwa ang bag-o gintukod nga Molecular Laboratory COVID-19 sa Teresita Lopez Alandone Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Una nga ginpagwa nila ang 20 ka mga ginkuha nga swab specimen sa din isa sa mga ini ang nagpositibo. Ang nagpositibo 31 anyos nga babayi nga isa ka OFW halin sa Hong Kong. Siya ang makabig nga asymptomatic kag naka-facility quarantine. Nibaluan nga ang COVID-19 lab test sa Silay Hospital. Ang may ara sang 3 ka mga RT-PCR machine test nga ginadonar ni former Congressman Albi Benitez sa buligman sang gobyerno provincial kag may gindonar man ang Department of Health. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Dugang nga balita ka mga isyo pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Elocuente.
Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Ang pila ka mga konsumidor ga demand nga subong nya ano ini ang nagakatabo subong ang suktanay sang siniko taga lumapaw tag 3 ka pilo mo ang saka sang suktanay sang siniko sa biling nga bag-o ti kung magpadayon ini ba kung tani madyutay man nga pasunaid no ang iban subong wala trabaho iban ga laminga sa kapigaduhon, iban ginagutom bangod sining COVID-19, ariho, inarangkas ang siniko, ang hindi magwanta nga balayran sa aton sini ginagamit nga kuryente. Kumagamo sini, ang aton luyag ipatag lang sang siniko, nga nag-amo ni kadako sang sukot. 3 kapilo ang saka mo. Ang amon lang yan, nga mga konsumidor, gapangita lang kami kaatagan, mo daw amugit ini kadako ang ginpasaka ninyo sa pagpanukot ninyo sa kuryente. Tidamo nang reklamo. Kung ako irikta ko niya reklamo sa opisina sa presidente. Ipadala to ang tanan nga reklamo sa mga konsumidor sa area sang Sineco, irikta sa opisina sang presidente, kag mag-ayo sa presidente, Mr. President, abi, tagae kami di, sang tao, padal-ede, imbestigahan ining Sineco. Hindi ganit silo sa iban kung daw hindi mayong papadlagan sa kooperatiba, kiti di na magwantay ni sa mga konsumidor. Sigurado kung makadangat ini kay Presidente Rodrigo Duterte, mayo kita, nga amo na ning wala trabaho ang kalabanan, inigo sa COVID-19, dugangan pa sa palasanon, kaginahimo sa balayran sa Sineco. Sigurado ako nga kung ipadala ini sa Presidente, pamatian niya ini ang agunto sa mga konsumidor dire sa Dakbanwa sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Sang una, ining mga goiter nga nibala, kung may tumor ka, may bukol ka sa baga, ginapaoperahan ina. Ang pag-opera abyan maayo. Wala ya kwestiyon ng operasyon. O galing, mula na, may agi, may pilas, may pinalian. Karon niya sa binagubag-o nga panahon, ang pagpatunaw sini, ginapaagi na lang sa paggamit sang Santon Plus Herbal Capsule na aprobahan nga masyado ka-epektibo sa pagpakupos sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Hindi naton inapagpadugayon basi mangin malignan pa ina. So kung may kapan ka mo nga bukol sa lawas abyan, tunawa dayon. Pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Hindi na kinanglan ang pagpa-opera. Ariyo, inom ka lang Santon Plus Herbal Capsule, makupos ang mga bukol nga nagatubo sa inyo sini kalawasan. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29, dugang nga mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagtayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang... Hagna nga nagatukod sa Bacolod City General Hospital, ginaprobahan sang Kongreso. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Mayong election, Fred, nakalusot na sa Kongreso sa third kag final reading ang ginaduso ni Congressman Greg sa tayang House Bill 6731 ukod ang pag-establisar sang Bacolod City General Hospital. Ginapahayag sang kongresista nga Julio 2019 election, Fred, sang iya unang gin-endorso sa Kongreso ang ining hagna sa tuyo nga makapatindog sang kaugalingon nga hospital ang syudad sa Bacolod nga timely action, Fred, sa karon nga sitwasyon bangod sa ginapangatubang COVID-19 crisis. Bilang kabahin sang process action, Fred, ang aprobado nga hagna ang iga-sumeter sa Senado para naman talakayon sang natungdan nga komitiba. Ginpathag sang kongresista nga sang ginpatigayon nga mga hearing action, Fred, sa sining hagna. Nagpasiguro sa iya si DOH Secretary Francisco Duque III nga handa nga magbulig ang DOH para matukod ang pasilidad. Nagpasalamat ang kongresista siya nga mga kaupod sa Kongreso bangod sa madasig nga pag-aprobar sang House Bill 6731. Pag-budget hearing sang Agosto, nag-meeting na ko ni kay Secretary Duque kag sa pila ka mga opisyales sang DOH kag nag-commit na sila sa aton nga willing ang Department of Health. Kay every year may pundo na sila for infrastructure. No? So ang DOH among magabutang sang pundo para sa pagpatindog sang hospital. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Gold. Sa subong nga mga tinion, budlay mga kaaksyon ang maga masakit gani bilang pangaman kag para mapabakod ang aton ikaayong lawas ilabi ng aton nga immune sistema. Mag-inom sang Santon Plaza Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic, balonggay kag spirulina. Mas pabasugon ang aton ikaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plaza Gold. Sigurado nga safe kag epektibo. Mabakal sa mga butika. Kag syempre hindi man magkalipat nga mag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon ang mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa madamong nga balatian aron sang cancer, nagabatol sa mga infections, nagapanubo sang blood pressure kaga nagabulig man pabakod sang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara man sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas Life Extension Clinic sa GAS7 Building Daxon Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan,
Layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Bago
Wala pa mati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Dire kita, ginaligar taga Negroso, New People's Army, gindakop sa Parañaque. Si Aksyon Brian Murdin, may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred gin-aristo sang Southern Police District dito ya sa Metro Manila. Kining isa ka taga Kamindangan syudad sang Sipalay kag ginatudlo nga miyembro sang New People's Army o kon NPA. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Nisirato Sabando. Nag-coordinate sila dito sa Metro Manila agod dakpon ang suspitsado matapos ginpapanaogan sang mandyamiento di aristo ni Honorable Judge Rodney Magbanwa sang Regional Trial Court Branch 61 syudad sa Bangkalan sa kaso nga murder. Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Roger Lumanog, 36 anyos alias Gigi Lumanog, nagapuyo sa Kamindangan, syudad sang Sipalay. Apang temporaryo ini siya nga nagapuyo man dito sa Parañaque. Natabo ang pagdakop sa iya sa Manggahan 2, Barangay Merville sa nasambit iya nga syudad. Ini si Lumanog ginatudlo nga mo ang nagapamatay sa kaupod sining NPA kung magsipak sa ila sining nga grupo. Ginaligar man ini si Action Fred nga amo ang nagasupply sa pagkaon kag medical products sang NPA. Sa karon si Lumanog temporaryo nga ginpreso dito sa custodial facility sa Taguig City. Ako niyan, diwit lang kami diyan, nakahuli kasi diyan sa Parañaque, yung nakahuli sa Parañaque ng taga Southern Police District. Taga Sipalay, Taga Sipalay. So, saan, counting kaalaman ng po, sir, saan siya nag-engage nitong NPA, sir, dito sa atin? Allegedly lang. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19
ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, O 52, CL77, 26 mg vitamin C ang aton kinahanglan sining panahon sang COVID-19 para magbako ng aton lawas kag immune system. Bangod sining kaepektibo sang CL77, madamo ang luyag magpiki kag magsunod. Amo ina nga ang urig nga CL77 nagapahibalo. Likawan gid ini nagabaligya pamalay-balay bala kay piki ina nga CL ang ginabutang sa mineral water, butilya nga plastic, butilya sang lipid, likaw-likaw gid. Kay base piki. Maayo giman kun maayong produkto mo kay madamo ang nagasunod. So, siling sang CL77 management dapat original. Bakal ikaw sa masaligan nga butika o kon parmasya, ina sigurado orig ina nga CL77. Laking CL77, laging panalo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Action Eden Aboso. Action Eden! Action Fred, arestado ang mag-live-in partner kag isa pa ka persona sa bypass operation nga ginpatigan sa mga kapulisan sa Police Station number 2 sa bahay naman sa Barangay 6, Siyudad sang Bacolod kagabi. Ang mga nadagpan ang ginkilala nga Sanday John Paul Ebro, 30 anyos, Mary Glo Binueza, 34 edad, lunsay residente sang Barangay Mandalagan, kag Wens Uy, 22 anyos nga residente naman sang Barangay 40 tanan sang Siyudad sang Bacolod. Na-recover sa mga nagkaladagpan ang duha tanan ka bulto, 3 ka medium size kag 6 ka palaba nga plastic sachet sa ginasuspetsohan shabu nga nagabug-at 15 gramos kag may estimated street value nga 135,000 ka pesos. Sino kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, naga-transaksyon in this election Fred ang mga nadagpan sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad kag sila naman mismo nagatabo o kon naga-deliver. Pagpahayag pa ni Gabana nga ang mga nadagpan ang masami nagarenta sang salakyan agud mabudlay sila nga i-monitor man sang aton nga mga kapulisan. Samtang Action Fred ginpanginwala naman ni Ebro nga iya ang mga recover nga illegal nga droga apang nag-ako nga tumalagsa nagagamit ini siya. Sa alegasyon pa sang sospetsado, hindi iya ang mga na-recover nga ginasuspetsohan nga illegal nga droga kag ginaligar nga ginaparag iyahan naman sang isa ka babaye nga iya sini nga ka transaksyon. Ang tatlo karon Action Fred ang priso naman sa custodial facility sang Police Station number 2. Sa aton mga ka-action bala bangon nga nagapadayon ang COVID-19 pandemic kag
though bulubudlay gid kay medyo apektado ang ekonomiya sa Pilipinas, rason nga ti Titaya Health is Wealth dapat naton nga halungan ang aton nga kalawasan. Mag-inom sang Santon Plus Gold kag ini isa ka epektibo nga food supplement. Mas gin pa improve ning Santon Plus Gold kay ti may ara ini sa extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, agpalang hubag, bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold mabakalang sa mga butika. Kag para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds, gatinlo naman sang aton nga dugo kag atay. Ini ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sang mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,